Ginpasiguro ni Iloilo City Police Office Director Police Colonel Kim Ligada nga nakahanda ang kapulisan kag ginpabaskog ang security measures sa tanan nga government agencies kag mga eskwelahan sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio kay Ligada, iya ginpahayag nga tinguan sang ICPO upod sa mga nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno nga mamonitor kag madakpan kung sino ang yara sa likod sang nasambit nga pagpamakog. Ginpasalig man ni Ligada nga kung sino ang responsable sa bomb threats, mapasakaan gid sang kaso kag pag-aatubangon ang legal nga konsekwensya sang ila ginaobra. Dugang paniya hindi dapat pagkabigon nga joke o kon lahog-lahog ang ini nga klase sang insidente, bangod nagahatag ini sang dako nga kahadlo kag distraction sa komunidad ilabi na sa sektor sang edukasyon. Ginmando man ni Ligada nga pabaskugon pa nila ang police visibility kag presence sa mga malls, opisina kag iban pa nga lugar nga madamo sang tawo nga nagatipon-tipon. Ginapangabay sa publiko nga padayon nga magbantay, magkooperar kag magsalig sa mga law enforcement agencies nga nagatrabaho agod mapabilin nga luwas ang syudad sang Iloilo. Samtang nagapanawagan man si Ligada sa mga estudyante sang eskwelahan nga nagkanselar sang klase nga magdiretso pauli kag likawan ang mga convergence areas agod posible man ini nga mangin target. Even though the results of our AOD paneling or AOD K9 paneling renders negative result no sa mga alleged na areas, specific areas na allegedly ginbutangan sang bomba. Our investigation, we are exhausting all means na ma-identify ang mga suspect. We will not stop until ma-identify natin sila, no? And we will make sure that cases will be filed and those evidence will be strengthened para ang case sa ila hindi makuha nato na ma-strengthen nato ang mga cases against sa ila.